puso, wala na sang trough o kun extension sang malain nga tiyempo nga nagaapekto sa anuman nga bahin sang pungsod, apang may tsansa sa giyapon sang pag-ulan sa pila ka mga lugar. Bangod ini sa localized thunderstorms kag northeasterly surface wind flow. Ang northeasterly wind flow ang hangin nga nagahalin sa naaminhan na sidlangan nga matugnaw kag posible nga magdala sang mahinay nga pag-ulan sa mga apektado nga lugar. Padayon manaton nga ginabantayan ang opisyal nga pagsulod sang hangin amihan. Diri sa aton sa Western Visayas, base sa datos sang Metro Weather, maeksperiensyahan ang ulan sa pila ka bahin sang rehiyon, kaangay sang Antique, Capiz, Iloilo kag Negros provinces. Ang iban pa nga bahin sang pungsod subong man sang Luzon kag Mindanao, dapat man nga manginhanda sa posible nga pag-ulan. May mga mabaskog nga ulan sa pila ka lugar gani manginhanda sa pagbaha o kon landslide.